Sa number 7, isa ka badyaw nga ginaligar nagapangharas sa iyang mga ginapangayuan ang gindakop sang kagabi. Pero galiwon man nga ginrelease matapos ang 12 oras kay wala sang may nagpasaka sang kaso batok sa iya. Pinagi sa bulig sa netizen, nadakpan sa Mabini Street ang isa ka lalaki nga badyaw nga ginaligar nagapanakit kag nagapangdupla sa mga wala nagahatag sang limos. Kuwang ini nga video sang pasahero sa jeep nga hana siya si Paon sang nagdeparahan nga iya ini nga gina-video. Suno kay Police Colonel Joresti Coronica ang mga badyaw ang ginakabig nga notorious bangod madamo na sang reklamo batok sa iya. Apang matapos ang 12 oras nga reglementary period, ginrelease siya sang kapulisan bangod wala sa may nagpasaka sang kaso batok sa iya kay hindi na interesado ang mga biktima niya. Nasikop na ang mga badyaw kag ang mga nagapangayo-kayo sang DSSD dablag pa pero suno sa kaya mangga ang pamuno sang DSSD. Ang iban nga mga badyaw nagpalagyo samtang padayon ang ginahimo nga profiling kag assessment sang DSSD. Sa piyak sini, ang mga badyaw igadulong sa ilatag sa ka mga lugar. Gina-finalize lang naton kung pila sila kay ginatingog tama na sila. And may mga ara man no ginpatinir naton sa aton nga facility pero naghalin sila nga wala lisensya which is hindi na naton makontrol kay tungod nga part man na sa ila nga nga kinamatarong.